Hopya nga ang feeling langka o kon ube. Langka. O pili pa ka, nakalala mo langka. Ito nga, pagkalangka. Trip ta pala Carlota City kag Tilawanta ini sa sining episode. Let's go. Oh, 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 oh. Let's go. Oh, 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 oh. Let's go. Oh, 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 oh. Let's go. Oh, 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 oh. Ang kinaangda naton, hopya nga sibuyas o kon munggo. Pero ang hopya pwede gali butangan sang prutas nga feeling parehas na lamang sang langka, ube, durian, buko kag strawberry. Ini ang natun-an sa mag-asawa nga Rexon kag Floribeth Piedad sa Gintubdan, Barangay Aral sa La Carlota City. Si Rexon gintudloan sa iyang tiyo nga may panaderya kung paano maghimo sang hopya. Bangod sa Gintubdan, bugana ang nagkalinlain nga mga prutas na pensara nila, why not himuon ini nga feeling sa hopya? Dito sa amon, nagalibot, kumundira sa palibot ng sang Gintubdan. Damo lang ka nga kala donut lang bala. Libot ko na labayan ko bala nga ang langka, nagakadunot lang daw. Sa damo kilala ka lang kakadunot pati. Tapos mga mulberry bala sir. Mulberry. Yan nagakalataktak sa duta. Siling ko na sa iya, nagistorya ko sa iya kanugon nga nagakalagagdag ang balahaw. Ano abi kun ipalaman tabi sa instead nga munggo pag ang sibuyas dahon amo na bi palaman tabi. Kagsulod sa pila na katuig antes pa man sa pandemic, ini na ang ilagi na kasakuan nga himuon. Mga bisita kag turista sa Gintubdan ang masabi nga nagabukal sa ila produkto, pati na mga kaingod balay. Ugaling, sang December 9, 2024, naglupok ang bulkan Kanlaon. Ang pamilya Piedad ang isa sa masobra 300 ka pamilya nga nag-evacuate sa La Carlota City. Masobra na sila sa duha ka bulan nga temporaryo nga nagatiner diri sa may La Carlota Elementary School South 2. Libre ang tanan diri, pero kinahanglan nila sang income para may mapabalon sa ilang anak sa kolehiyo gani bisan yara sa evacuation center. Wala sila naguntat sa paghimakas. Ang ini nga mga hopya made na in the evacuation center. Pulupok sa bulkan sa ilod eh. Wala bali. Nag-stop gate, nag-stop. Stop gate. Ano kalawig? Mga isang kabulan mo. Nga naguntat. Kaya abi namon adlaw-adlaw bala ka pa minsan na kami nga mapuli na kami mo na pala. Wala kami na gano di. Wala na. Di ka kagiho kay gaulat ka basi boss puli na ta. Amo na pala sir. Sa una nga sinemana sa evacuation center, tapos kaon, higda lang. Nagahulat-hulat nga basi, buwas makapauli na sila sa ilang lugar o galing nalawigan na. Wala pa sila sa gihapon makapauli. Napensara na ganit nila nga mag-asawa nga pauntato na lang anay sa pag-eskwela ang ilang nga anak kay may boarding house pa nga ginabayaran. Pero wala gid sila nag-surrender. Tiga, istorya ko yan sa iya nga. May guro paunta-punta na lang. Ambal niya gani kanugon na niya paunta-punta. I-ano, tabi sakripisyo. Taman ngita ang kapamaagi para makabarta ka, makapabayon ka. Ano ba yun? Ang hopya nga nagabuhi sa ila. Amo naman karon ang hopya nga liwat makapabangon sa ila. Gani, napensara nila nga mag-ubra liwat sang hopya kag mangita na lang sang bago nga mga customer sa La Carlota City proper. Ni amo na nag-ano ko sa nga kung mahulat lang ka, wala kita ya babalong kada semana be. May boarding house ka nga bayaran, iyalawan sa mga sa eskwelahan mga ano. Di amo na nga nagano kami maaluto dere Ano na dayon. Last dos pa lang sang kaagahon, nagamasa na si Rexon sang dough. Malawig-lawig abi ang ining proseso, mga 4 ka oras. Ang feelings, ginapreparar na with feelings. Tungod nga ube kag langka lang ang available nga prutas, inila karon ang ilang ginagamit. Langka nga hopya, may ube maniman. Pagkasulod sang feelings, i-deep fry na ang hopya. Normally, gina-oven ini kung tani o galing, hindi Manila madala ang oven sa evacuation center, gani ginakalaha na lang ini karon. Kung mag-golden brown na, ginabakit na daso ng hopya. Manamit ang hopya gali kung mainit-init pa. Ube ni ube, tama?
tama ka tamis. Crispy, kopya. Wala nga ako kanon. Nami pares kape sira. Amo good. Dito nga kape. Ay pares. Ang paborito ko ya, langka flavor nga hopya. Langka. Oy, pili pa ka. Sa kalala mo langka. Lugar, pagkalangka. Langka kaday, langka kato, hopya ya ha. Subong ang mga taga City Social Welfare and Development Office kag nurses sa evacuation center ang ilang mga customer kag naga-deliver na sila sa merkado kung weekend. Kung gusto nyo man mag-order, i-search lang sa Facebook ang ngalan nga Floribeth Piedad for orders. Samtang masako ang mag-asawa nga Piedad sa paghimo sa hopya, ang ilan naman nga mga kaingod nga mga kababainhan masako sa paghimo sang doormat kag pot holders. Imbis nga ihigda o kung i-marites lang ang ilang oras, masako sila sa paghimo sa sini nga mga produkto para may extra income. Ang mga tela gikan sa mga gindonate nga mga old clothes nga hindi na mapuslan. Halos milugadlaw amo sini ang ila ginakasakuan. Sa may main naman nga evacuation center sa Carlota City, ang mag-utod nga Villaras, masako naman sa pag-atipan sang ilan na patubo nga mga utan. Ini abi ang ilang ginakasakuan sa ilang lugar sa Araal, gani ini sa gihapon ang ilang opisyo bisan yara pa sa evacuation center. Halin sa tangkong, petsay kag okra. Natanom ini nila sa mga natipon nga mga plastic containers ng tubig para movable. In kaso nga may magduga nga mga internally displaced person, maidog lang ini nila. Sa karon, wala pa gani ma-harvest ang mga petsay, reserved na ang ini nga mga produkto sa ilang mga customer. Suno sa pamuno sa City Social Welfare and Development Office ng Carlota City nga si Angie Hilonggo, luyag nila nga may kasakuan, may extra income, kag dugang nga skills nga matun-an ang mga IDP sa ilang nga pagbalik sa ilang mga lugar, gani gina-training sila. Kay we all know this is just a temporary nga stay no dili sa evacuation center and mag-abot ang tion nga magabalik sila sa ilang nga origin, sa ilang nga kanimalay. So at least sa tion sa ilang pagbalik dala-dala na ilang life skills nga na-introduce sa ila, mangin livelihood na sa nilang mangin sustainable livelihood income nga sa diin bisan wala na sa evacuation center makapadayon sila nga mag-ikot magahimo no nga maka-income sila sa ila na may kanya-kanya nga pamaagi. Then we plan to organize no sinang IDPs naton mangi isa ka association kag ipa-register naton sa DOLI kag sa DSWD nga Sustainable Livelihood Program para at least ma-sustain pagid no ang ilang kapasidad, ma-sustain pagid ilang inisyatibo nga sa diin mapadayon ina siya nga palangitan-an nila. Sa piyak sang ginatubang nga kabudlayan, wala sila nag-surrender, naghimakas sila. Sa piyak sang ilang mabudlay nga sitwasyon, nangita sila sa oportunidad nga makaganar, may matun-an, may kasakuan kag mabuhi sa gihapon ng ilang mga pamilya. Sa ilaliwat kapag pauli sa ilatag sa mga puloy-an, mas mabakod na sila, mas mapag-on, mas may ihibalo, kay man sa inagyan nila nga kalamidad, padayon sila nga nagpaningwa nga makabangon. Halin sa mga rods, mayara man sang hopya, mayara man sang kape, initanahan mga produkto sa aton nga mga IDP, kaiga display tanahan sa Panaad sa Negros. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Ruming, i-follow mo nga Facebook page at YouTube channel Digicast Negros. Padayon na sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kanyang Tripping Ruming!